Naglabot sa kapin 60 ka mga proyekto ang nadiskubrihan sa Armed Forces of the Philippines nga wala matukod o kung lakip sa ginatawag ng mga ghost flood control project sa pungsod. Hindi kabahin sang pagpangusisa kag bulig sang Armed Forces of the Philippines sa Department of Public Works and Highways nga mo nagapanguna sa inspeksyon kag verification sa mga proyekto. Sunod kay AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr., ginatagan sila sa aktual nga mga lugar kung saan gintukod ang mga proyekto. Sunod sa iya, mayaraman din isang public records nga nagapakita sang pondo, ang pangalan sang kontraktor, kag kundiin halin ang pondo. Sa ukon kapugusan, may 8,000 ka flood control projects na ang nadiskubrihan sa Armed Forces of the Philippines. Sunod pa kay Browner, posible nga magdamo pa ini samtang padayon pa ang ila paglibot kag pag-inspect sa naghalaylain nga lugar. Gindugang priya ng AFP ginmanuan nga mag-review sang 16,000 ka mga proyekto sa pungsod. Sunod sa iya, wala sang technical expertise sa mga unit sa militar para mag-assess ang construction quality o kung magtanaw kung nagasunod ang proyekto sa mga specifications. Gindugang pasining at tanan nga report ang parte sa flood control projects nga ginapasaka nila sa DPWH. Kagamunang ahensya nga magpadala sa ilang mga engineer para maghimo sang validation sa report nga ginpresentar sa Armed Forces of the Philippines.